Makaligad ang pila ka adlaw nga pagpangita. Nasapuan sa sulod sa isa ka bubon sa estado sang Baja California ang isa ka Amerikano kag duha ka Australiano nga nadula sa Northern Mexico sa nagligad nga semana. Ang mga Australiano amo ang mag-utod nga Sanday Calom, 33 anyos, kag Jake Robinson, 30 anyos. Ang Amerikano naman amo si Carter Road, 30 anyos. Ang mga ini ang ginkilala sang ilang mga ginikanan. Ang tatlo ang nadula samtang nagabakasyon para mag-surf sa banwa sang Ensenada nga isa ka tourist site. May nasapuan man nga sunog nga salakyan nga ginapatihan gingamit sa mga biktima. Tatlo naman katawo ang ginarestar sang otoridad kaangot sa insidente. Nagsaka na sa 78 katawo ang nagkalamatay bangod sa lapnagon nga pagbinaha sa southern Brazil. 115,000 naman katawo ang gin-evacuate sa Rio Grande do Sul State, samtang linibo pagid ang stranded kag wala sang pagkaon kag tubig. Ang pagbinaha ang nagapekto man sa masobra katunga sang 500 ka mga syudad sa among estado. Ang pag-inulan ang nagtugas sang landslides kag pagkaguba sang dam sang isa ka hydroelectric power plant sa among lugar.